Mga nagkaladakpan sa kampanya kontra modified muffler sa Iloilo City naglabot na sa masobra 100, samtang 600 na ang parking violators. Si John Sala nakatutok. Nagapadayon ang kampanya sang Iloilo City Government kag kapulisan batok sa mga makabig, disturbo, ilabi na kon kagab-ihon ang mga magahod nga muffler. Sa pinakauli nga datos sang Public Safety Transportation Management Office, yara na sa masobra 100 ang nadakpan nga nagagamit sang modified muffler. Pati sa mga barangay, ginapatuman man ini agud mapasangkad pa ang kampanya. Responsible sa barangay, nagginadlagan, kay wala gaway may kapanakot sa aton barangay. Samtang masobra 600 na ang mga ginpangtikitan bangod sa illegal parking sa siyudad sang Iloilo. Maluwas sa mga mayor nga dalanon sa city proper, target man sang PSTMO ang mga pasaway nga driver nga nagapark sa indi designated areas sa kada distrito. Lapta na, no? Nagalibot na kita, no? Mandurriao, Jaro, La Paz, Molo, Arevalo area, no? So, sige-sige na, no, ang usay ng team naton. Samtang ginapaabot naman nga posible sa bulan sang Abril pa ang full implementation sang Enhanced Local Public Transport Route Plan sa siyudad sang Iloilo. Suno kay PSTMO Head Jack Cunlo, yara pa sa DOTr kag LTFRB Central Office ang ginpasad nga LPTRP sang siyudad. Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.